Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karong adlaw Miyerkules, Nobyembre 9, 2022. Makitaan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Disay. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. 12 anyos nga bata nga babae ginaligar ginhimuslan sang senior citizen. Naga-operate nga modernized jeep sa Bacolod, yara pa lamang sa 133. Sa balita national, suspended Bucor Chief Bantag ginapa-file sang counter affidavits. Confidential kag intel funds para sa 3 ka ahensya ginkontra ni Senator Pimentel. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang ining bahin ang ginadulong sa inyo sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh. Mayara ganyan na butang sa module nga. search mo lang. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di, laktaman lang dana eh. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason. Sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong. Tatugan ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan kong mga program nila, mga
ang komanda. Tiyasaling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko na. Ingat na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri kong pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Tumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong man time na makaswerte. Makadaog. Kadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginahulat pa sang BCPO Women and Children Protection Desk ang resulta sang medical examination sang 12 anyos nga batang babae para makafile sang kaso batok sa senior citizen o kon 66 sa anyos ng Aligara. Naghimulo sa bata sa makapila ka beses sa humalin na 2021. Ginpahag ni Lieutenant Portia Niliosa ng head sang BCPO WCPD. Ang suspect amo si Nino Matu, 66 anyos, residente sang barangay Tangubak. Nagapakita sini siyang investigasyon nga natabang pagpanghimulos launa sang hapon sang Nobyembre 8 kon kahapon sa balay ni Matusa. Sa panaysayon sang biktima ginhagad siya panyaga ni Matus siya balay kag matapos panyaga gintiklod ni Matus sang biktima sa sofa kag ginubahan kag didto na ginhimuslan. Dugang pa paghikap ni Matus sa ginatawo sang biktima. Tuyo pa sini magpangayo sang bulig apang ginaligara nga gintabunan ni Matos sang baba sang biktima kagin pandaman nga sakiton kun magsinggita. Suno kay Nilyosan ginapangita sang Iloy ang biktima rason nga nagkadto ini sa balay ni Matos sa gidpahayag nga nakita niya sa sulod sang balay sang suspect ang iya bata rason nga iya gintawag. Sang nakapauli didto na kag nanugid ang biktima sa iya nga Iloy nga gilayon man na nagpangayo sang bulig sa kapulisan. Sa karon padayon pa investigasyon sa kapulisan samtang detenido naman sa custodial facility sang police station number 8 ang suspect. Yara pa lamang sa Santos 33 ka mga modernized jeep ang nag-ooperate sa Bacolod. Ini ang nahibaluan ni Vice Mayor Alcide Familiaran matapos nagtambong sa pagsinapos sa mga operator sa modernized jeep sa Bacolod sa City Hall Martes ang hapon. Sa interview sa Action Radyo Bacolod, ginpahayag sa BC Alcalde nga may 553 ka mga traditional jeep sa Bacolod nga sa masunod pa nga tuig ma-expire ang ila prangkisa kag nagpasiguro nga mag-upod man sa modernization program.
Bangod sini, yara karon sa 726 ka mga jeep ang legal nga naga-operate sa Bacolod. Sa impormasyon ni Familyaran, 24 karota, wala pa sang taker o kung applicant para sa apat yung mga rota lakip na diri ang Alangilan Burgos, Bradco North, Bradco South kaga Pahanukoy, Sigasco and GC nga ginpainan sang 116 ka mga units. Ginatanaw ni Vice Mayor Sid Familyaran nga 2,000 ka mga drivers ang ma-display so kan mapektuhan sa syudad sa Bacolod sa pagpatuman sang modernization programa. Nagalaom ang Vice Alcalde nga mayar sang intervention nga programa ang gobyerno nasyonal bangod ang ini nga problema ang pag-asalon sang local government unit. Aminado si Familyaran nga mabudlay sabton ang ini nga problema sang mga mapektuhan. Bangod nga tigdawas lamang ini sang konseho kag inig natugyan kay Mayor Albi Benitez. Ginapaamot ni Familyaran nga sa mabot nga Lunes makabalik na si Mayor Albi Benitez kag diri liwat makapangabay sang dialogo ang mga transport grupa. Gin-question man sang Vice Alcalde kung saan o makompleto sa mga operator ang ilang modernized units. Sa record ginakuha ni Familyaran kapinsyam ka mga korporasyon kag kooperatiba ang ginhatagan sang prangkisa sa Bacolod. More or less, mga sobra gid 2,000 ka drivers ang ma-displaced action day. Samo na sa subong ang problema sa laton. Kasi program ni sa national government na ipa-implementar kung magproblema si LGU yang masalo. Nabatian na si Vice Mayor Elcida Familyaran. Ginanunsyo ni Congressman Greg Gasataya nga ginaprubahan na sa House Committee on Transportation ang House Bill 293 nga nag-establish sa LTFRB office sa syudad sa Bacolod. Base sa Facebook post ni Gasataya, ginpahayag ni LTFRB OIC Engineer Riza Maria Paches nga ila nagsuportahan ang hagna para makahatag sang efficient kay epektibong serbisyo sa publiko. Nagpasalamat man si Gasataya sa LTFRB kay Representative Romeo Acop nga pamuno sa House Committee on Transportation kag sa tanan nga nagasuporta sa sini nga inisyatibo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 Action Radio Philippine Standard Time DTX. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod na ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Amo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo
nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat gid ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, nagpasalamat din sa LTO nga ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga nagpasalamat dito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma.
Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Kapin 120 ka mga wala maklaim nga bangkay sang preso sa New Bilibid Prison ang iga-turnover sa Philippine General Hospital para ipaidalam sa autopsy. Suno kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na tala nga magperma sang kasugtanan ng Department of Justice kag PGH para ma-turnover ang mga bangkay. Suno kay Remulla paghibaluon sang otoridad ang kabangdanan sa kamatayon sa mga preso base man sa autopsy nga pati gayuno ni Dr. Raquel Fortuna. 176 tanan ka mga bangkay ang wala maklaim pero tubtob 120 lamang ang capacity sang PGH. Ang mga bangkay halin sa NBP ang karon sa Eastern Funeral Homes ang accredited nga funeral homes ang Bureau of Corrections sa may syudad sang Muntinlupa. Kung madumduman na nagligad nga Lunes ang nag-apelar ang funeral home sa gobyerno nga ilubong ang mga bangkay para magligwa ang ila pasilidad. Gina-verify na sa mga otoridad ang ginhalinan sa ginasuspetsuan rocket debris nga nakitaan sa duha ka probinsya sa Mimaropa subong nga semana. Ginpahayag sa Coast Guard nga metallic debris nakitaan sa mga isda sa baybayon sa Kalintaan Occidental Mindoro sadtong Domingo. Apang wala nagkapagwa sang dugang detalye kung diin nga aircraft naghalin. Sa piyak na bahin, ginpahayag sa Western Command sa military nga isa man ka debris ang nakita sa separado nga lokasyon sang Lunes kag ini nakitaan sa baybayon sa Barangay Chi sa Buswang, Palawan. Ginpasiguro naman sa militar nga wala sang kahalitan nga natugang nasambit nga mga debris. Ang Philippine Space Agency una nagpaandam sa publiko angot sa posibilidad debris sa Chinese rocket nga ginlunsar sang Oktubre 31. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 sa Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules Nobyembre 9, 2022. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Day Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio #1